is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Po ngayon ng Martes, ika-4 sa buwan ng Nobyembre, taong 2025. At sa ating mga headlines, sa ating weather update, ang Typhoon Tino patuloy na nananalasa sa bahagi ng Visayas at lumawak pa yung mga apektadong lugar. Hello guys, arita di subong sa Taytay, sa Tabidjaw, no? Nag-ala, Diyos ko. Oh my goodness. Ala. Diyos ko guys. Latawa ang bagay, so lapit-lapit na lang gidiya sa ano guys. Guys, lapit na lang gidiya sa ano, sa Taytay. Ala. Ko. Amo na yung pinakadako nga ba nga natabo diri sa Tabidjaw sa halin kauna. Grabe. Ano nga Taytay ano? Pakulul ba ang Taytay? Ay, Diyos ko. Yari kita diri subong sa sitio Tabidjaw, Barangay Mailom. Ako sa diin makita nyo sa akon nga likod, ining naguba nga Taytay. No natiphag ining Taytay matapos ang paglaslas ni Bagyo Tino sang Nobyembre 4. Kaga sa karon ang ginaobra diri sa mga pumuluyo, nagimo sila sang do improvise diri nga alagyan ari ining ladder nga himo sa kahoy kaga mayara man dira sa sangimbutang kawayan, no? And then lubi nga mo man nga latayan sang mga nagalabay diri nga pumuluyo palusot didto sa pihak. Nampak ka oh. Tapo. Nay mayong. Oo, mayong ugto. Kamusta man? Lagi na hapo kagi daw. Wala mo nga natulog ang buhok. Ha? Ay, mo sa Taytay na mo. Pila na edad mo? Sinta. Pila? Sinta. 60? Sinta. 70? Oo. 70? 70 years old pero nagasaka. Kaya mo pa magsaka? Ari di among kinanglanan sa punta. Ah, okay. Ano, bali din ka makadto subong? Ano ito sang ano kahoy na lahat. Oo. Palabok. Patabukon mo kahoy diri. Oo. Ina bala nga ini rahin na. Oo. Para Makaubra man isa malay kaya ko nga hindi magtabok diyo. So muna yung nagamit nila pangtabok sa ilang mga materials patabok sa piyak. Mabudlay sini nga ining mga Taytay tama gid ka danlog kung magulan. Nagbutang na lang sila sang solar dire para kay fever kung gabi ka mayagi ang mayara kasi gyapon sang suga.
Pero ginakangawaan nila nga every time nga magabaha, maanod ng ilaman nga ginobra. So inagaid nila ining bugto pa ang kalat. So, may lang kayo, wala pa na abuyan. Mga kabombo, no? Amo na din nga sitwasyon karon diri. Ang taytaya. Papanaog kami po na ako sa komotere. Samtang kami kakapapanaog kami no. Tunugon gid kayo. Ako na ginatudugan diri is ining improvised o kung ining himo or gintukod nga alagyan sa mga pumuluyo. Ago na matapos sila dito sa piyak. Matapos nga ginanod or matapos nga nagguba ining sansalo nila nga taytay matapos ining paglaslas ni Bagyo Tino. So aras dalom siya Bob Denver ihano and ato dire karon sa karon or ginatry man nato na eksperyensya bala no sa mga pumuluyo kung ano kabudlay ang pagtabok diri nila everyday iban nga daan ano nagabalik sa ilang puluyan babalik man or pakadto dito sa may evacuation center. So amo na diri ang sitwasyon o kung amo na diri sa experience kung hindi ka diri anad mahawa ka gid and makulbaan ka no. Pero so far sa diri nato pag step diri naton safe man siya nabakod man ining kawayan. Medyo mandubo lang sa pero kung natawo naton kung diri ka mismo ang magpanaog tama gid ka taas. So siguro sa estimated ko 1, 2, 3, 4 siguro ka floor kung convert naton sa building ang kataason na sini. So can you imagine nga nagsaka ang tubig dira iya sa may area sa sina amo na kataas o kadako sang tubig so makita naton kagagmay lang gid kani sa mga tawo dito sa dalom. Amo ina kadako sang tubig ginag-agi diri. So no sa atong nga nakuha impormasyon ining taytay nga amo dira iya kataas tupong na da sila nga nag-stack ang mga kahoy supon kabangdanan nga nagsaka ang tubig kag nag-awas dira sa may dalan. Masuno sa mga taga diri makita nato ng balay ng abulo amo na kataas o amo na ang ginabot sang tubig kag may balay pa na dira sa una kag sa subong ang wala na. Sa mo ni sitwasyon diri kali magsinugat anay anad na sir anad na ha kapila mo na ni nga agi diri. Damo na kay ari di balay damo mo. Okay sa din ka palin Dito sa balay? so bali din ka makadto subong. Kadto sa school kay Gadupi. Anong imong obra? Tanod. Kamusta man ang experience diri sir? Anong sitwasyon budlay gid ka tama? Dili ho. Unang taon naton ining naga-survey nga guide ining kawayan kag makita naton ining kahoy lagi patindog diri sa may bato. Amo ning naga-survey nga guide sa mga tawo nga nagapanaog dili alin dito sa babaw pakadto diri sa dalom ining mga hagdanan gawa lang gid siya sa kawayan mayara sa alambre kag lansang pero ang mabudlay sini kining kawayan ang nagakagabok man nga daan. So in order nga ma-secure sang maayo ang kawayan ginabutangan sang igot kalat ini gamay lang gid do kamalingking lang kadako. Amo ni nga survey nga daw guide man o kulapyatan man sa mga tawo. So apat ka kawayan tapos may nakabalapag man sa subong ulan sa subong matikon. Ano mo ni ang sitwasyon sir? Si may panawagan ka? Pwede kita katagalog sa panawagan? Sa Tabidjao, Barangay Mailom, Bago City. Kung sa diin, after to saka sang mga pumuluyo or panaog brother, sa obra bala mga lokawayan. So dire sila malatay. An patabok. Amo ni subong nga nagaserve nga taytay sang mga pumuluyo himo ina siya sa coconut o konlobe. Tapos gimbalibutan sang kawayan and then gibutangan lang dire sang higot man. And then dire nagalatay ini mga pumuluyo maluyang magtabok sa pihak. And nagasaka naman sila liwat
sa Kawayan naman. Nakaupo din natin sa mga kabombo si Sir Jobert Salazar. Isain na siya sa mga nag-ubra dire sang improvised o kon sang temporaryo nga taytay agod nga malatayan sa mga pumuluyo. Sir Jobert, ang kamusta man so far ang inyong sitwasyon matapos ining paglaslas ang Bagyo Tino? Matiga, dogig kami mame, kag nakasurvive lang, nakatabok na dig pamilya na muspyak. Kaya away kami subong sang kay mga produkto namon di kagwa gid. Parang 2 araw. Di kaya mo gina okay lang sa mga kurukalanon, may naka-on pero problema financial. Sir, pwede mo ma-describe ang sitwasyon dire sa inyong lugar sa paglaslas ang Bagyo Tino sa Perte kay daw kusarala na kami gani ma'am kay lahat kasi mansig na lang mo buhi ay na lang adaan mansig bakwitana na lang dala ko kugos ko duwa ko bata kay tubig maawas na mo sa balay mo to kaya yung mga ano kataas ang tubig, sir? ato na to sa Bikuayan lang mo Transport. Oo. Dire, sir, dire ko sa taytay, pwede mo matudlo. kuha na niya balod na to alin sa layaw ka pa ano sa muna to na kulpi to be kay Yung tulay, sir, ilang araw ang ginawa? punong kay ang tipag bukid mi isa. Guys, lapit na lang kita sa sa Taytay. Pag bagyo gidya argid ko ako gidya mismo nakabidyo ko to. Nang una sang aga na mga alas 7 siguro do nag bala ang ulan do naghula-hulaw. Tapos tanan kami nga mga pamatanon bala. Nagkanto din nag video pa kami diho kay nag-check sang tubig kung ano kataas. Ano kataas ang tubig? Bali ang ordinary nga baha sang una do wala ya gani nakatunga pero sa tunga time do natunga ya gid tapos naghambal kami hindi yan na niguro mapuno ya kay sa suno sa mga nagligad nga mga bagyo do wala pa sang amoni. Pero sa tanan nga history sang baha sa to nga time sa nagambal po to sa video nga amoni ang pinakadamo nga tubig. Tapos do nagulan tapos nagbalik kami sa abong nga mga balay ako gana na mahaw ko to dayon pagdugay-dugay tapos pamahaw do may dagungdong balang dokta ko gidabal ko hangin na nga do kay hindi man hangin tapos nabatian ko sa gwa sige nga nagtaas ang tubig naglapaw na sa may taytay tinadali-dali ko gwa tapos pagkagwa ko nagkuha ko dayon video diri ho digto pa lang ko ho do nagkadto ko diho kita na dido ang tubig do gaakwak na diho tan-aw ko ang ini nga balay wala na ni May balay pa na dagali. balay na di siya balay man na diho tatlo na di bali kalima sa tanan nga balay nga wala nawasak pero tanan nga gamit nila naubos gina ari una nga balay do nag ni siya do naghilay pa kadto pagkabalik niya upod gid sa dayon sa tubig Pero wala na datawo. wala na Ako nang tawo na to, andiri sa likod ko, may ara man sang balay na di sang una. ini ho Simentado na. Bago ni nga balay. Ginunan niyo pa na gani antes nga kundi na napagdi balay sa nang asobra sang bulkan kaya kundi tata guba pagguba ginunan niya kay ginhulaman niya korta isla ka kag pintahan amo naman yun amo naman ang natabo gaan ka bulkan isla na atop So bago lang pa kayo, kay ti madumduman naton ang barangay May Ilom gintupaan sang abo sang bulkan Kanlaon. So pagguba sang ilang balay, ang sang ato brother nagrabuslo tungod sa sopre o sa abo, nagloan pa gid siya kay para pa kayo uya. Tapos ang katatapos lang nagloan na nahuman naman gid. Oo, so nahuman na ang bilin subong sang iya balay, simentado ini. Sa loob na lang kag may mga half ni sa half no. daw 40 por biso ni balay So half ang iya balay, ang half sa simentado, half galok bilim oo, sa loob na lang bilin. So amo nang mabudlay dire kasi no gini nga balay. kay tingting Amo na siya ang parts or bahin sang salon nga taytay no nga na anod sang baha sa naglaslas ang Bagyo Tino dire sa sitio Tabidjao, Barangay Mailom, Bago City. Ano po naton sa karon ini nga si Sir isa no sa mga nakakuha o na naga-retrieve sining parts sa sang taytay or sang salon nga taytay. Sir, nagani nga atong nga pangalan? si Uka gali ma'am
Oo, anong pilido mo, sir? Sunyo, ma'am. Din yun ni sir na At ito recover. sa ubos sa tinabuan sang suba nga duwa ka bilog. Amo na yung nabilin nga part sang taytay nga naanod sang baha nga bagyong Tino. Amo na ni ma'am ang nabilin niya. Oo. So, kumbaga, sir, do mga kilid na lang ganyan siya, sir, no? Corner na lang, sang taytay. Pwede mo, sir, Oo, mga kilid man. ano daw, sir? Ang ari nga part to sa kilid yan eh. Tapos ang ari mo sa yan ang ginaangtan sa running board bala. Muna siya. Oo. Sir, pwede mo malaragway ang taytay, sir, sang wala pa siya na anod, abe? Ano siya, sir, normally kalaba, sir? Kalapad? Ang iyang lapad, mga ng 12, siguro 12. Oo. Tapos ang 12 iyang ka. ang iyang kalabaon mga 22 meters. Oo. Sir, ano na kalawig ng taytay dire sa inyo? Mga 40 years, ma'am. Oh, apat oo. na kadekada. Oh, paano, sir, human ining taytay? Nabdan mo pa, sir? Pagi man sa bulig sa aton nga mga gobyerno ining taytay kaysa ng una ni nga taytay ang running board sini mga kahoy pa. Ang iyang chassis ni sa kilid amo ni ang ginaangtan. Tapos ang uli mga 2004 siguro mga amo na ni pagtakod sa running board nga steel. Oo. So, halin, sir, sang 40 years ago, mga 1980, sir, no? Or 1985, Oo. na-renovate man ni siya, sir, or napakayo man ang taytay? Wala gid ma'am, amo lang pagsugod sa steel plate ang ginahimo sini kada tuig ginapintahan lang siya para magkuha lang iyang mga tuktok bala. Nga daw lang taon mo bag-o pa. Pero sa totoo din ini nga taytay sa dalom gabok na gid siya. Ang ini nga naitabo sa bagyong Tino ni may landslide dito sa babaw nga nagpunong. Amo na natabo di nga ang landslide nagbulwak bala. Nagdala sang pinakadako nga tubig. Naghatag sang persa, naglapaw diri sa taytay amo nang nagkuha sang taytay diri. Anong plano dayon, sir, sang inyo diri nga barangay, sir, kay tina-recover nyo, gamiton nyo paniliwat ipakayo or ano diri plano sa mga na-recover nga mga ano? Kung sa ano lang nga istorya ma'am, hindi gini sa naton maibalik no kay ini nga mga material wala na gid hindi mo na gid pwede ni nga palpagon pa tadlungon ni hindi na gid mapuslan pa gani napangayo lang namon nga maislan itan isang bag-o ba lang nga taytay para nga hindi man mayawan ang mga tawo diri sa labi na gid sa mga tigulang nga bisan hanging bridge lang tani makaproduce ang aton nga gobyerno nga temporary lang malatayan sa aton nga mga residente diri sa sitio Tabidjaw nga in case ang emergency baskitan tiyan or matake da maka luwas kami dayon. May stabilizer ka? Oo. Siguro makinano, hindi ko lang ba? Naming drama park ko? Yari kita sigapon sa sitio Tabidyaw kung sa diin makita naton ang resulta sa madako nga baha diri sa area o sa lugar sa Barangay Mailom, syudad sang Bago. Kung makita naton, sa una hindi magid amon ni siya kalapad
ang ining mga bato makita naton madamo-damo gid niya nga nagakaladto diri. Kung magtulok kita diri sa area sa may kilid, no? Makita naton mga dagko nga bato diri nga ginatungtungan naton. Kung ang tawon naton diri, amo ni kataas ang tubig nga nag-agi diri sa lugar. So kung normal lang nga suba or normal lang mga inadlaw ang tubig amo lang kagamay. Pero that time makita naton ang kataason sang tubig nga nag-agi diri to the point nga nagkala-tiphag gid ini nga bato nga may upod nga clay kaga ang mga tanan nga maagyan sang tubig ang devastated gid katama mga kahoy wala inipili. So kapag danan sa ubos naton sige natin dugan naton subo. Sa ubos naton amo na ang bridge sang Tabidyaw kun sa din amo na ang nagkalaguba tungod sa kadako nga tubig nga nagsupon sa Taytay kaga ginanod ini bilog amo na kadako ang tubig diri. Yara kita sa falls man sa lugar diri sa Sitio Tabidyaw, isa ka falls nga diri makita sa Sitio Tabidyaw. Kay bagita naton ang ginagyan sa nga baha nagabot sa babaw dira. Medyo mataas-taas gid ang ginabot sa nga tubig. So can you imagine kung gaano kadako ang igo sa nga tubig diri. According sa aton nga na istorya, ang diri nga lugar is sa mga green na gid na di, mga kahoy kag madamo pa nga mga matanom diri sa area. So subong pod naton si Sir, sir? Benny. Benny, si Sir Ben Sumayan. Sir, can you describe kung ano ni isang una ang lugar diri? Sa una, puno isa sa mga green pa, tanan-tanan palibot. Ang mga bato niyo, green pa rin sa mga lumot-lumot. Tapos, ang ginatindugan, tanan di subong, tas taas na di sa nga bato, nga kung magsulod ka halindig to, hindi mo ni dayon makita ang busay. Kay ginakubiran ni sa sang taas nga bato. Tapos sa likod sang ini nga bato, linaw pa ni dayon. Linaw diri may linaw man na diho. Tapos may mga fern na din nga nagatulubo nga parehas nga blasero. Tapos ang ini do puno pa nila sa mga gamot-gamot kag mga green yung mga kahoy kag mga balagon. Ang sa dire naman niya bato na din nga taas ginalumpatan na di sa namon na muna ho. Tapos subong wala na siya linaw kay tungod nga ang guro napuno sa sang mga bato bala siraw ngalin sa babaw. Muling kalabanan ginakatuan din sa mga turista. Oo. Kay ang iba na di galapot pa gani taga-Iban, taga-Bacolod, di man gwa pa sang Negros alapot na di mga Tagalog pa na di gani ban. Tapos ang ini sir do ubaga do open ng blasatan na. So anong ginakangawa nyo subong ati nagkalawasak na anong gina-expectar nyo somehow katuon pa bala Japon or hindi? Apektuhan na yan ang inyong pag-gabisita. Napektuhan gid. Anong reaksyon mo sang nakita mo nga muna ning sitwasyon subong diri sang inyong ginakatuan? Do nakibot kag do nanugunan man blasiraw kay kung bisan sa amo lang ni blasiraw mga tao, mga diri kung may mga bisita nga wala katultol, nagapatur guide na din sila bisan paano mga bata. Makita sila Ako pila-pila lang. Kung lang tawo naton it takes years pa nga magatubo liwat ang operasyong una nga katahon. Mga tinuig pa niya, lawig pa niya. Orange. Puti naman ang sa. Dito, babaw. Oo naman ang Uy! na bato. Lamon sa tapo. Oo. Kaya naman uling naman. Sa babaw niya. Kaya ang pinakapuno. Ang sulfur niya. Puti no? Oo. Posible sa muna, karon posible na yan. Buhay na niya subong sang basta nature na Nabintay 5 na sila to soy nung nang. Ay gisad na naglaom. Ay, binagayan na tabo, kung kape, kado to, kapilya. Apo kung gabi na tabo, damo patay. Sa akin niya. Oy, di sa pag-speaker nga mo muna kadako mo, matulog-tulog kami sila ito ang baha, mga panangman niya. Hindi na di ka lampot ha. Kung na yan mo, magini ang thinking sa mga tao yan. Kaya ito imposible nga sa muna mo, damo na nga bagyuhay nag-agi. Pero diri, way, ini nga bagyo, grabe dito, way, di siya imposible ito. Ang imposible sa muna karon posible na. Sa gobyerno natin, sana matulungan niyo kami. Ang hirap sir eh. Ano ka budleto?
Ang hirap sir pag walang tuloy. Nabudlayan gid. Yun na sir, sana sa mga gobyerno, sana matulungan nyo kami agad para hindi na kami mahirapan dito sa sitio Tabidyaw sir. So muna yung sitwasyon, alin diriya sa sitio Tabidyaw, dos, makadto dito na sa biyak. Manaog kami, tama gid ka stiff ang dalan. Kung makita na itong taas, hindi ka tama yung ilang taytay sa mula. Pero subok, kailangan na piling matigayon na maubrahan sa hanging bridge ng temporaryo. After mo makatabok na rin, matabok ka pa rin sa taytay. Ang pinakabudlay din para sa mga kumuluit, magkita na ito ng duyo. Mayara ka sa mga dalak, medyo mabudlay, medyo mabudlat. Mayara ka pa sa mga pataan, sa mga tulang, o mga senior citizen, medyo mabudlay man. So paglapot dire, ining dinubra lang nila, no? Suba sila, nag-ano na doon, may matingalaan. O kung mayroon sa mga pwede nga mga doon, tapos mubra naman sila, so muna kabutlay ang sitwasyon. So muna, nagdalang ka sa ang tubig sa babaw. Muna kadako ang tubig ko rin. Gan ko sa bunga mo ning dalom sa taytay sa muna. So makita mo ano kataas na ang sa babaw, ano ka pila control na baling diri sa tubig. Kung napuno ila sa tubig, nagdangat dito sa may babaw. Tama dito taas, no? Kung may dito. So after ni nakatabok na, masaka ka naman pababaw. Mas taas ni siya compare dito. Kag tama ka step ay mga tuhod mo nagadangat di sa imong nasiko. So, pud na nato ng mga day ma'am dira. Taga diri ka mo ma'am? Sila? Hindi ya. Oh, tayo diri. Dira. Kamu na yung sitwasyon. Ang ganun nga, nun mo gida magkamang pababaw. Ito pang urog ang tungod ng po dere. Gamay na lang gid. Ano ba ba? Nakahawid Joy sa may kawayan Joy. Kawayan sa loob. Kayakan. So muna ka budlay ang ilang sitwasyon. Can you imagine mga senior citizen hanggang sa laka, even mga kabataan, tama ka delikado. Kung tawon mo, tama ka, dalom na sila ba? Bato na kasi. Thank you so much. Thank you, ma'am. No? So, magkita naton. Amo ning adlaw-adlaw, ngayon natubang sa mga pumuluyo diri sa Tabidyaw o sitio Tabidyaw. Barangay Mailom. Ang ilang ginapangayo diri ginapo mo ba? Ang ginapangayo nila diri. Hopefully magabot na ang materyales
para sa ilang hanging bridge because amo na pinakakinahanglanon nila. Nakita natin diri nga side mga motor ang amo ning mga motor nga nagbiyahe diri. Sa una tungod nga kun ano makita mo kun ano kada mo sa motor nga diri tanan ina ginmano-mano hukas because nga ang tanan nga motor that time sa bagyong Tino ato na to sa piyak. So tanan sila ginpang hukas nilang guma, butangan sa kawayan, ginpasaan nila pababaw paubos kag pababaw diri. So muna kabudlay ang sitwasyon kung wala iya sang hanging bridge. Amo na ang nagalaom ang mga tawo diri nga hopefully mas mapadasig pagid kag mapakayo ining ila nga dalan kay amo lang gini nga dalan ang ila ginagyan pasulo diri sa Tabidyaw o sitio Tabidyaw, wala na sang iban amo lang gid ni. So madugay-dugay ang natabo ining o wala iya kagi sa amo sini. This is the first time kag hopefully we're praying at hindi na masundan pa. So mo na sitwasyon diri sa sitio Tabidyaw. Pud na kon si Bombo Denver Quijano kag Bombo Jerry De Los Reyes kag Bombo Marlon nagkadto diri para i-check ang kagalagayan sa mga tao. Ini si Bombo RJ Kim Casipe. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!